Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Okay, mayong hapon sa itong siribang palagagamangitan ko lang kay Sorry. Welcome sa ating pagpangalaga diya karon nga hapon sa Balatuntunan. This is my life. Lunes nga Lunes para sa aton. Maulanon nga Lunes sa aton mga palangga mga tagpalamati. Ambal ni Tita Wit, maulanon nga Lunes. Kasi dito sa among sa siyudad sa Bacolod, nagatupa ang ulan. Ina tungod sa malain na ito nga panahon. But anyway, Lunes sa nahambal na natin, October Justin Weather Tuig 2020. Kung wala lang ang ating pandemic, masadya pa ang siyudad sa Bacolod, di ba? Para sa selebrasyon natin sa Master Festival. Ang ating mga senior citizen, kamusta na kamo? Nakatamwa-tamwa na kamo kahapon o isang Sabado pa? Sagwa sang inyo puluyan. Nakayuhong-yuhong na kamupod sang inyo, dira mga kapamilya, ba? Kabayo naman kita, okay lang na siya gihapon. Padayon kita nga maghahalong, padayon kita nga mag-aaway sa pandemic and COVID-19. Pero antes pa man sa itong Christmas countdown, sa itong Christmas countdown, Tita Wilma, pila na lang kadlaw na bilin? Kag mag-abot ang adlaw sa Pasko? Uy, 67 days na lang. Sa Sunday, 7 na lang kadlaw, manamyaw kita sa inyo. Malipayon nga Pasko nga may yuhom kag may paglaom. Dito nagla paglaom. Go lang siya sa magkainano pa. Kag hindi taman mapunggan mag-aabot kag magabago ang aton tuig. Diba? Kasi nagaligad ang inoras. Magligad yan ang inoras, Tita Wilma. Maligad gid ang inadlaw. Sinima na binugan. Maabot gid ang tuig 2001. Bot silingon sug alawon tigid ang New Year. Diba? 74 days before New Year's Day, ang 2021. So, sige lang, go lang kita.
bisan paano, o bisan nagatupang ulan, pagkahapon iya, way pa mag-alas 6, kinigpat-igpat na daang mga Christmas lights. Kasi alas 5:30 pa lang bala. Madulong ng palibot, ha? Manyapon ka mo, alas 6 panyapon na sila. Wala, alas 6 pa lang panyapon na, di ba? Mga senior citizen, kaya sila, mambal silang, ay ano pang ginahulat mo, gabi na, way pa makamunag pala niyapon. Pero tanglaon mo gani ang aton orasay, ang aton sino, ang aton wall clock, dira. Hala, alas 15 pa lang na, ay ho, i-enjoy lang natin ina. But anyway, natungod sa COVID-19, sa gihapon, kita magapadayon sa nahambalan ni Tita Wilma, padayon sa paghalong, padayon sa pagsunod, kag padayon man kita. Nga maga, sok-sok sa aton face na kung kita magwa sa aton tuluyan, kung nagkakadto na kamo, kaya di bala allowed na, ta? Pero depende na sa LGU, sino sa IATF, kung halin sa anong edad. Pero sa naging pagwa sa IATF last week, halin 15 anyo tugtog. Sa 65 anyo, 65 years old, pwede makagwa. Pero hindi iya pwede. Bisan magsisinda ka lang na hindi ka pwede, kaya ginabatsyag ka, pagpahimunong ikaw, dira. Okay lang na maka-wave-wave ka lang daw, kung maka-feast high ka lang da, sa mga palangga mo nga galabay sa inyo bintana or sa inyo dalan, response sa inyo balay, na? Kaya kamusta lang da sa inyo, okay na na siya. At least may nakita ka. Makapanawag ka sa inyo lagwertang, di ba? Makapuro panghilamon ka ba? Makapananom-tanom ka. Mga plantigas ka, mga plantitos, bang high and hello, my. So, ito mga estudyante, and for sure, Lunes, subong adlaw, very distigid ang itong mga parents, ang itong mga ginikanan, kung sino man ang responsable sa pagkuha sang modules para sa itong mga estudyante, para sa modular learning sa itong mga estudyante, di ba? Kasi sa mga yun, so, kapika, pwede na mo. Di maghamang mo tatlo akong estudyante, ano ko lang, hinahanan ang kada isang daan, sila ka modules, 8 or 9, kaya depende sa number of subjects per pupil or students mo, di ba? Yes. Sa isa kasi mana, pila na bala, nga talapuson, ay huo mga anak. Pati ang mga estudyante naton nga mga matutom, nagaka-stress na. Hopefully and praying, na matapos na ining aton giyera, batok sa COVID-19, kag mahagan-hagan, kag makaamat-amat kita. Okay? Yes, Tita Wilma. Kag magluwas pan sina pag Tita Wilma, may mga nagapamangkot sa itong sa ni-promo. Ang sulit ang papremyo sa Action Radio ng ko na nagsungkod na, di ba? Kaya hambal ta, Oktobre 19, magalunes na, so nagsugod na, apos man lang na, apos lang na, pamatian nyo lang niya ang programa sa Action Radio. Kaya kung ikaw, avid listener, o matitong hindi ka ng tagpalamati sa Action Radio, bisan balis karon kakabalo, kaya kung anong oras, kung magpamati, kasi kung anong programa, 5 ang angkor. So may mga nag-report, sino na gani tingog man. Yes, amo na ikasusong kag amo na katanda ang mga listeners ng Action Radio. Kay kung hindi ka gani listener, dakop ka ged, di ba? So lain ang nagakawas sa inyong mga bibig. Gani halong-halong kag magsabat ka mo kung tawgan ka mo, hindi ka mo magpapulba. Hindi man kamo nila makita. Na mabasian man kamo nila sa radyo. Gani, relax. Pag ginatawgan ka mo. So go lang, hapos gid lang, di ba? Solyahan ka na karon kasi ito naman mga estudyante, inyong mga istorya. Okay? Kasi nahambalan ni Tito Wilma, baging lista ko dyan mga nagpadala sang ila entry sa aton sini ARD for Peace nga gina-refer ko ano nyo na, i-plus nyo maayo kag sa official Facebook page kang Action Radio ninyo isyan. Gintudluan ko na ang iba, no? Kinahanglan. O, say go from elementary. Si elementary, medyo mabudlay. Kung sa mugin kanan, buligin ninyo. Elementary, high school, kag college. Diba? Sa nambal na naton, balikan ko na karon. Sa nagapamangkot naman sa dalagan sa aton panahon, unahon na ito na lang update sa aton panahon kay kabalo kita nga may bagyo. Ining si Bagyo Pitito nga ini. Medyo nagdasig-dasig ang hulag ni tropical depression si Tito, no? Sa weather forecaster nga pag-asa weather update kay na sa pag-asa alas 11, no? Sa latest weather bulletin sa pag-asa, si Bagyo Pitito nasiplatan sa kalayon nga 475 kilometro
sa sidlangan nga bahin sa Verac, Catanduanes. Ang kuniya ang puwersa sa hangin nga nagalabot sa 45 km por hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 55 km por hora. Nagahulag siya sa kada sigon nga 30 km por hora sa direksyon panakatundan. Nabatak ang tropical cyclone wind, signal number 1. But may mga lugar na naging paidalom sa tropical cyclone wind number 1. No? Ari pa matii. Ang sila kabahin sa Isabela. Sa Isabela, sa idalom sa signal number 1, ang Palanan, Dinapige, eastern part o eastern portion sa San Mariano. Kaya sa northern portion naman sa Aurora, Dinalungan, Kasiguran, kag Dilafag. Amo inang mga lugar nga aras karon sa idalom sa public storm signal number 1. Okay. Ang hambal sa pag-asa o Cornieso, mag-aagi sa northern Luzon, central Luzon area, ang bagyo. Kag ginapaabot siya nga maga-landfall sa eastern coast, sa sidlangan nga bahin sa kadagatan, sa northern Luzon, central Luzon area, buwas sa gabi. O kon, hindi gani, Miyerkules ng aga. May posibilidad ini siya nga magabaskog pa. Kag mangin isa ka tropical storm antes siya iya mag-landfall or maglaslas bala na. So, matapos man ang pag-landfall sa kadapaan nga bahin sa Luzon, as pa siya nga magabaskog si Pipito, kag magalabot pa sa severe tropical storm category sa maabot iya nga Webes. Kadtuan tanay diri sa aton para kabalyuman kita kung anong epekto ni Pipito diri sa aton. Kita diri sa Visayas, pati ng Occidental Mindoro kag ang Palawan, magalumon, tugto ang atong kalangitan tugtog may mga pagtupa, lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagpanalithi na iya tungod ina sang tropical depression nga si Pipito. Mahuyang naman tugtog kasarangan ang puwersa sa hangin nga atong mabatsyagan halin sa aminhan na sidlangan, pakadto naman sa aminhan na katundan. Sa bahin sa Palawan, kalakip ng Calayan Islands, Occidental Mindoro, kagdiri sa iton sa Visayas, nga may mahuyang tugtog kasarangan man nga pagdapya sang mga balod sa kadagatan. Kag syempre, ang atong sa ni temperatura, Tita We, do kay nami lang sa temperatura, kay iban, adlaw na ka mo nagbulog taway, no? Kay do ka nami, pagidya iligid. Matugnaw ang Bacolod, kag Negros Occidental kay ina, naglabot sa kumalin sa 24 to 31 degrees Celsius ang temperatura nga at nagbabatsyagan. Okay? Ina ang atong sini update angot iya sa dalagan ni tropical depression Pipito, kag ang update man sa dalagan sa panahon diri sa aton dala na diri sa aton sa may Bacolod kag Negros Occidental. Sa pila naton ka mga update dito, Wilma. Sino pang nagabarya? Di ba ang baryara pa? No? Kaya sabi ninyo, obligado ang mga drivers sa mga motorcycles pag-joyride pag na kinanglan gihapon barrier sa ilang mga salakyan para nga hindi sunod sa report magalat man na hindi makalaton ang COVID-19 sa tiyon nga pahanugutan sila nga magbiyahe in the next few days. Pero klaro naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, wala nila ginarikwarya mga nagaangkas mga magbakal pag isang kaugalingon nila ng helmet agali. Pero highly encouraged o mas makapayo sunod sa iya kung may dala iya nga kaugalingon nga helmet kung may magamit ang magaangkas nga helmet para man sa ila kaugalingon nga safety. Okay? Kagari, dali na lang matapos ang Oktobre, pagkatapos Nobyembre, piyesta na tayo pagka-Disyembre, ano naman ang pabuto naton? Hindi ba lang nagapipalar na para sa simbang gabi? Di ba? So, subong nagapangabay man ang simbahan katoliko sa gobyerno na kung pwede,
lipot-liputan gamay ang curfew para makaangkon sa mas madamo nga misa sa simbang gabi o kung sa Aguinaldo. Kay ti kabalo kitang Aguinaldo, mag-umpisa iya Disyembre 16. Suno man kay Bishop Broderick Padillo. Pinagapangabay man sila, nga mga obispo. Kaya kung may himuon alas 3 ang aga, halin sa alas 5 ang aga ang curfew. Di ba kaya until 5 p.m. ang curfew? Kung pwede, hasta lang alas 3 ang kagahon. Na kaga pwede man suno sa ila sila makamisa sang alas 6 ang gabi na kaga alas 6 ang aga para nga mas spread out ang mga tao kay ti kabalugid sila basta simbang gabi puno-puno simbahan mo pero kung may nakaschedule nga mga misa makapili ang tao para hindi tama sa gutok, okay? Pangabay Manila sa gobyerno pahinugutan ang 30% ni capacity sa mga simbahan. Ang piyesta minatay naman gani hambal nila nagapangabay man sila subong, no? Gapangabay sila subong ng mga obispo sa mga tawo, nga kung pwede simba, no? Magsimba November 1 and November 2. Na pwede kita na makasimba. Na kay sa sinangation, ila man dugangan ang ila set up sang misa para nga damo man sa nga mga tumuluo nga makasimba. Tekon Pasko na, no natatawe. Kaya ba, inibandera, mamata-mata na sila preparasyon para sa ila Noche Buena. Ang Department of Trade and Industry, subungin, nag-iisang istorya naman, na ang mga officials ng DTI, nagasinugilanunay sila, nag-istorya sila, nagatalakay sila, angot sa mga produkto nga pang Noche Buena, para madesisyonan nila kung bala ano sa mga ina ang dapat pasakaan presyo. Na si pahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez, ti sa sininga simana nga ini posible or sa palabuton nga simana pagid maka-finalize na sila. Actually, nagtawag sa iya sila sa meeting kag sulito nila patawag uli next week para nga madesisyonan kung ano kag kung sino ang pahanugutan nila nga makapasakas ang presyo. Kaya hambal na ni Lopez, so normal na lang na iya nga mag-request ang sila ka mga negosyante sa price increase kag sa kation nga mag-abot ang Pasko, gani panugyan ni yaya sa publiko sa aton nga mga consumers nga kung may mo pilion naton sa maayo ang brands ng produkto nga pagabaklo naton para sa Noche Buena. Kaya nakita niya kung sunod sa iya nga kung Pasko, si damo may mga promo, di ba? May promo, may ara nga nakabundle-bundle na, di ba? So, ang advice nila sa consumer, sa aton, pili kuno kita, kasi na mga value for money para may pulos man. Ang nag-price increase usually sa iya, mga 5 ka brand lang. Sila niya, ang nag-price increase usually, sila niya, mga 5 lang na ka-brand out of 20 plus brands nga nagalapta sa mga balaligyan. Gani pilion naton sunod sa iya ang mga nagapasaka o kung hindi gani siling naton bala rationable ang presyo. So kinanglan kabaluta, di ba? Kabalo kita na kinanglan ang challenge subong sunod sa DTI, kinanglan na mabaligya nila iya karon nga tuig kung hindi next year na naman antes nila mabaligya kung hindi ina mabakal after Christmas. Buting kung hindi nila ma-sold out inatanan, prepare naman na nila for next year na gani ang mga manufacturers sunod sa iya halong man nga magpasaka sang presyo. Kay gusto man nila nga maghulag mangin mabakal ang ila sini mga produkto. So kita okay lang no? Kung may kwarta di bakal ta kung iti pasensya ta kay tungod sang pandemic subong, di ba? Mga drivers, adi naman, ang aton sa mga motorista. Kaya nga, ang aton mga kumpanya sa langis, may patuma naman sila nga price adjustment. Hindi lang niya saka mo kung isaka na o kumbaga bala. So, ginabuluban ta, mga 20 to 30 centimos ang magadugang sa presyo sa kada litro sang diesel. Ano ginagamit mo nga? Diesel o kung crudo. Kag 15 to 25 centimos naman ang dugang sa presyo sa kada litro sa kerosene. Okay, Tito Vilma. Kaya paabot naman nga may buhin iya, buti ganun, may nubo iya na
sa diesel may saka, sa gasolina may buhin. 30 tugtog 40 sentimo sa kada litro sang gasolina. Ti karon nga adlaw i-announce sa mga company, mga oil companies ang insakto nga presyo nga ipatuman nila sa price adjustment. Si Buwas Martes, maging effective na ina, iba na karon mabalanta tungang gabi, implementa na nila ina. Diba? So, ina, ang atong ni sila man ka mga updates nga nahatag sa inyo sa karon iya nga hapon, Lunes na Lunes. Ang aton anay gali Tito Wilma, may takong nalalensunon para sa aton mga palangga nga mga tagsalamati. Mata kong nalalentunon for Mama from the Genesis. Okay, actually, inang for Mama, inang Mama, nga inang ang bahay nun. Nanungod ina sa isa iya ka persona nga obsessed. Isa ka tao nga obsessed siya sa isa ka prostitute. Isa ka prostitute na hindi matratado sa iya. Gamay na nga background, no? Sa nga ang bahay nun nga Mama. Ang lalaki na obsessed sa isa ka prostitute nga hindi man interesado sa iya. So, ang ginatawag na lang Oedipal complex. Oedipal complex o kung naibaluan natin, Oedipus complex mo, di ba? Amo na siya. Isa ina ka terminolohiya nga ginagamit. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar. Psychosexual stages of development to describe a child's feelings of desire for his or her opposite sex parent, and jealousy, pagpanimon, and anger towards his or her same-sex parent. Imunay, so inay Oedipus complex nagakatabo ina, no, between sa bata kag sa ginikanan. Let's say, bata mo babayi, diin ba lang interes ng bata nga babayi, diin siya nagakahamuot sa ila papa. Ang mga bata nga lalaki sa ila naman mga mama, amo nang ginitawag nga Oedipus complex. Bot silingon, may Oedipal fixation na sa natungod iya nga ang ngalalang tunon. Kaya gina-insist siya nga tawgon niya ang mga babae as his mama. Kag inaging basi man sa libro naging basa ni Phil Collins na ginatawag The Moons and Balloon by David Niven. So sa libro nga ina, no, ang huben nga lalaki or let's say sultero nga lalaki nga fall in love sa mas may edad nga prostitute nga iya nakilala nga wala man na nagapabasket sa bisan ano nga balansyagon para sa iya. So after their 1980s album Duke, ginislan sa Genesis ang pamaagi nila sa pagsulat sa mga kanta. Okay. Alauna 52 na. Gamay lang ina nga background. Sa nga lalansunon nga ito nilingaw sa inyo sa sininga hapon. Okay, alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, magabalik pagkatapos man sa sila ka mga importante na ito nga mga commercial. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
Say nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. nagadapyana. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Di
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa Wilma, sa This is My Life. Of course, Tita Wilma, alas 2:00 na, magabasa kita sa atong sulat sa sinig nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang atong letter sender sa gihapon, ari na, no? Ang atong letter sender nagapatara sa padulong din sa man lang subong titawe. Hindi kagapitito po na silit pa ng ano mo. Anyway, okay lang na siya tawe. Go lang, ha? Alin sa ito messenger din save ko na nga daan sa ina, no? Ang nagapatawag ini siya kay Josephine. Kag ang letter ni Josephine nagasiling. Yeah, ito Wilma. Bayong hapon sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa This is My Life sa Aksyon Radio. Ito Wilma, tawga lang ako kay Josephine. Taga diri lang sa Negros Occidental. Abi mo, Tita Wilma, daw, nabuhi lang ako para tumanon ang akong handog. Pero ang masakit, bisan nga nalabot ko ang sila sa mga handong ko. Hindi gihapon ako happy. Tungod ang gusto ko, bilog nga pamilya, nagainupdanan. Gusto ko malipayon kami tanan. Pero wala ina matuman. Abi mo kita, nagmuklat ako nga broken home ang akong pamilya. Bulagay ang akong pinikanan.
Pareho abi sila nga may kaugalingon nga pamilya na. Ang akon mama kag papa. Tungod sa akon pag hinakit kay kalain sang buot, nagtubo sa akon puben nga paminsaron ang maghandom. Nga gusto ko maayo nga pamilya. May mama, may papa, may kabataan. Pero Tita Wilma, wala din hapon ini nakabot. Nagdako pagid ang away sang akon mga ginisanan. Ina ang ako na hibaluan. Kung nga nagbulagay sila. Ginbilin lang nila ako sa akon tita. Ang isa ko naman kauton. Ara sa iban nga pamilya. Ginhatag nila. Nagtinguha ako nga magsa-eskwela. Ginpangako ko sa kaugalingon ko nga hindi matabo sa akon kabuhi ang natabo sa ginikanan. Naka-graduate ako sa college. Wala man nagdugay, nakatrabaho ako sa isa ka maayo nga kumpanya. Dari ko man nakilala nga ako na pamana, Tita Wilma. Mabuot kag palalahog ang bana ko. Galing, tama man kaimunan, parehos ang iban nga lalaki. Pati mga upod ko sa trabaho, hinapangimunan niya. Pero ang martuon, siya gali, ang may ginatago na babae sa ako. Nagabusong ako kay makaangkon kami sa problema. Ganigin pa kamaayo ko, Tita Wilma, nga hindi kami mag-upod. Kag hindi ko pag-ipagamit ang iya apelyedo sa akong bata. Halin sa to, daw hindi na ko gusto na magsagad pahandong sang kung ano sa kabuhi. Madugay na gali niya ako ang ginatunto, Tita Wilma. Abi mo, gusto ko tani pamangkuton si Lord mo kung nga ginapasugtan niya ang mga bagay na hindi ko gusto nga matabo sa kabuhi ko. Kung masakit nga magdako nga wala sa matuod nga ginikanan, mas masakit para sa akong tita. Ang mabatsyagan sang akon mangin anak ang iya kapalaran. Kag mahibaluan ang akon sitwasyon. Handom ko sa akon kaugalingon ang word nga pamilya. Hindi ako mismo handom na magapabilin nga handom, Tita Wilma. Kay sa akon kaugalingon, napaslawan ako sa sinig nga word, ang pamilya. Diri lang kutong, kabay nga, mabuhin-buhinan mo man ang kalain sa buot ko tungod sa sitwasyon ko sa Diyos. Joseph, masubok, pero kulang ikaw. Kulang saan? Kulat ang nadali lang. Mangayo ang si Tita Wilma sang katahuran sa inyo, Inday Josephine. Madamo ng salamat. Mayong hapon sa imo. Salamat sa imo pag-share sa imo kabuhi. Salamat sa imo pag-share sa imo mga handom sa kabuhi. Yes, tagihapon kapaslawan ang naabdan. Sakit. Pero, abi mo, talaga katabo sa kabuhi mo, isa ini kapaghangkat, isa ini ka-challenge sa imo, sa bahin sa imo faith o kung pagtuo sa Ginoo. Abi mo, dumatulo, manlunga ako, pero sa tutuod lang, ako na feeling tabala na human as we are, kaya hindi tayo Diyos.
sa mga masakit ka, mga mabugat nga mga pagsilaw nga nagabot sa itong kabuhi, hindi naton malikawan ang pagpamangkot sa iya. Kung nga, ang sinang nagakatabo sa itong kabuhi. Ang tao lang. Kagbisan hinulsulan na itong ina, nga ginakwasyon na itong abi mo dahil ito doon, kabudlay nagbalik sa iya. Kapin pa ako magsunggod ka. Ako yung experience ko na open ko din na iya sa imo. Kabudlay nagbalik. Inang question mo siya, nga masiling ka ba na nga akadamo sa tao sa kalibutan, nga siya pa. O, nga akadamo sa kalibutan, ako pang maka-experience sa among siniga klase sa experience sa kabuhi, among siniga gamot sa akong pamilya, nga nagbulagay nga akong ginikhanan. Nga Lord, na amo na siling ko sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo nga nag-aupod sa kahapon sa sininga programa. Na kung anuman ang mga paghangkat, anuman nga mga pagdilaw nga nag-aabot sa aton kabuhi, never kita mag-question. Kaya ang iya pagbuot, amo ang natin. Wala kita sang matarong. Kung anuman ang gusto sa Ginoo sa aton, bisan magpangindi ka pa, matabo, nagmatabo. Ang imo na gid lang himuon, amo ang pagbatong sa tanan, ang paghakot sa iya, ang pagpabakod sa imo pagtuo sa iya. Tungod siyang rason kung naaari kita sa kalibutan. Tungod sa iya gumma, kung nga nag-exister kita tanan. Kag iya kita gintuga, basi man sa iya mismo kaugalingon nga imahe. Amo sinakadako sa niya pagigugma. Kag dapat din natin mahibaluan inay Josephine. Yan Diyos gugma, kag ginahigugma niya kita tanan. So kabigya ang tanan nga nagakatabo sa kabuhi mo, pagsilaw, paghangkat ina sa imo, sang kalibutan. Kagtandaan mo gid in the Josephine, hindi malain ang maghandom. Yes po, hindi malain ang maghandom bisan sa inyo sa aton. Kaya nga, ina makabulig sa sino man sa aton, nga mangin mapisan kita, nga mangin mga magabakas kita, nga magabakod kita, kaya maghimo kita pa maagi para malabot naton ang aton ginahandom. Hindi tingog, pero bisan amat-amat, nga makabatsan kita sa kalipay, kaya makapasalamat kita sa iya. May ara di kita yung mga ginahandom sa kabuhi, nga wala nagkakatabo. Kaya hindi tanan. Tandaan nyo na, hindi tanan nga gusto naton, hindi tanan nga ginapangamuyo, kaya ginapangayo naton sa iya, isatag niya. Magluwas na bilang guro nga iya makitaan, nga para sa kaiyuhan, na kaya nga kung nga awala ginasabat sa Ginoo ang imo ginapangayo, may gusto na siya ipalabot sa imo. May gusto na siya ipahangot sa imo. Galing kay titawo kita bala nga, hindi kita pareho sa iya kaalam, nga maintindihan na tundayon ang gusto niya kung ano gid bala ang purpose naton diri sa kalibutan. Kung nga, kag ano gid kita. Di bala mga anak? Yes, kita will mapaamo ka na bala. Gusto niyang ipabatsyag sa aton ang iya pagpalangga, ang iya kabalaka, o galing kita, hindi man makahangop. Hindi naton mahangpan. Kaya hindi takabalo kung anong dapat natin himuon. Wala mo lang siguro ni Josephine na talupangdan. Nga nagahimo man siya sa pamaagi para sa aton. Kagto kita sa problema mo sa bana mo, siguro wala mo man na talupangdan, nga nagahimo man siya paagi para nga papahalisay ikaw. O galing nakita niya ang imo bala nga mind setting, ang imo prinsipyo sa kabuhi, nga daw may something siguro na ay ho, kabudlay gid siya magpangabuhi, abi ninyo makapos. Ano na siling naton bala nga magdesisyon gani kamo nga magpangtao kung magpamana, siguraduhon niyo ng kaugalingon niyo nga handa kamo sa pag-atubang sang tanan-tanan, kalipay o kung kasakit, problema o kun,
kakamungaya. I hope. So siling bala nga, sabana ka lang, wala din suwerte, di ba? Tanawon mo ba lang sitwasyon mo dahil? Kung nangin produkto, ikaw sa broken family, nangin maswerte ka, amat-amat siling mo kaina, sa puno sa imong storya, di ba? Sa handom mo, namat-amat mo man, ang kulang katumanan sa iban mo nga mga handom, di ba? Siguro sa pagpamana, wala ka sa swerte. Siguro si Lord may plano sa imo. Pero, para sa imo, kung hindi nayalahog-lahog ang mga pagtilaw, dahil ang mga balanggan ni Tita Wilma, hindi kagyad magpangindi or hindi kagyad mag-surrender. Pabayin na atong mga hinakit sa mga kalain sa buot mo sa mga nakaligad sa na-experiensyahan mo sa pangabuhi ninyo upod ang imo ginismanan. Tungod nagapasad ka sa imo kaugalingon nga pamilya. Diba? Pabayin na to ato ba nga ang subong hindi ka mag-surrender kabiga nga ina pagsilaw sa imo lano nga magtukod sa isa ka pamilya kay naghambal ka hindi ka gusto, diba? Hindi ka gusto nga maagyan sa imo anak ang naagyan mo sa isa ka pamilya kay gusto mo ya bugos nga pamilya. Kung nagapabilin ka sa pagkabuhi sa inagihan mo sang una, wala sang imposible. Amo man inang matabo sa imo pangabuhi. Ang himuon mo subong, kinanglan, mangin patient ka, understanding ka, mapainibusin ka rin ng sawi. Di ba? Tuon din man. Himuon mo nga happy ang kabuhi mo. Upod sa imo bata. Kung desisyon mo nagiban, no, yes, buguson mo inang desisyon mo nga, bulagan mo na gid siya, ang bana mo, imo na inatindugin. Pero kung may bago nga manuktok sa imo balatsyagon, magsulod sa imo kabuhi, kinanglan na leksyon, balik doon mong imong eleksyon. Kapaslawan mo sa unang nga lalaki ang ginhigugma mo kagintugyanan mo sa imo kaugalingon, na manging kaupod mo sa pagpangabuhi sa bugos mga kabuhi, apang napaslawan ikaw. Subong abi mo, kinanglan magbakod lang gid ang face mo sa Ginoo. Mga pagsilaw, na kung kaisa, kita mismo sa kaugalingon ka nga nagakatingala nga among sininggat sa buka at ang sabi. Sa iya ka lang bala, ara ka lang bala sa iya, kaya bisan ano pa kabudlay, bisan paano makayukom ka, makabatsad ka kalipay, kaya nga hindi yaman ka pagpabayaan. Oo. Kaya sa nahambal na ni Tito, I'm sorry, no, ni Tito Vilma, ang Diyos pagtigugma. Kaya nga, ang gugma ara sa Diyos. Gamit mo. Diba? Tagdaan mo. Hindi, Josephine, magpangamuyo ka dyan. Hugta ang imo pagpangamuyo kag pagsalig sa iya. Ang tanan nga pagsilawang ginatang niya, itugyan mo sa iya. Hindi sa iya, itugyan sa iya. Pero dapat i-cleansing mo man na yung self mo. Ha? Isa na ina kasumasyon. Ang pagpangamuyo, patigid ko. Ginapamatian ka din niya. Ha? Josephine, lang matugda ni Tito Wilma, kabay ka. Na masanagan mo ng tensor mo, mapangganhagan na ito ng imo mabatsyagan, kag magabago ang dalagan sa imo kabuti. So, salamat yan. Ari ang ato na tahong nga ambahay nun na ginadulot para man sa ino. Hindi magsiling kita gani nga Diyos ang sabibi, God is love. So, nang mo bala imagine nun bala na God is love,
kag imo gid bala nga i-internalize ang amo nga mga tinaga, amo tagang diba? Yang paghigugma naghalin sa iya. Sa Diyos, buhat ang pag-ibig. Sa iya naghalin ang paghigugma. Balaan, kag handa nga mag-antos, magsakripisyo. Kaya kung naghihigugma ka, kung handa ka magsakripisyo, pag mag-antos mo, magtalangiso, no mo na sa nila, di ba la? Pero kinakanglan, magsalig ka gid sa iya. Muna sila sa kabuhi, kung may kalipay, sabay nga sa iya naton, idangop ang mga kalipon. Ang mga pagsilaw nga nagabot sa kabuhi naton. Sa ups and downs sa atong kabuhi, iupod natin siya. Kag kung kita ang para sa problema, manawag ka sa iya. Kay 24/7 with open arms, handa siya na magbulog. Muna na makambal natin. Tawag, palapit kita sa iya para maangko naton ang iya sabay. Ang iya guidance. Subong kay sa palabot. O mga anak. Anyway, again, sa imo Inday Josephine, salamat man sa pagpadala mo sa imo sitwasyon. Isa ka ba sa imo kabuti? Nga kabay, ini makahatag man leksyon sa iba nato nga kauturan. Kakabay ang imo mga ilagyan, makahatag man sa imo inspirasyon sa dugang nga kabakod. Makahatag dugang kabakod sa imo pagtuo na may Diyos ang kalibutan sa ginasigong bakod pa lang da ikaw sa mga Diyos. Salamat. Yes, ikaw, at sa mga beauty conscious danay naton nga mga kauturan, ang atong celebrity Kojic soap na yan mo nang para sa inyo, para sa inyo, kaya ang celebrity Kojic soap nag-aangko nini sa pinaka-epektibo nga white Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action. Kung ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, may mga winners na ta, may ara nga nagakapaslawan gihapon. Amo na yung siling naton, kinanglan i-familiarize new gid ang mga tingog sa mga angkor. Sinuna siya pagkatapos ang mga tingog man sa mga reporters. I-familiarize ninyo ang mga angkor kag ang ilaman mga programa kay para kung ang inyo mga entry among mabunutan, kabalo kamo sang inyo isabat, hindi kamo magsalasala ay mga anak kamo. Okay, kung ako pamangkuto yung timemoryado ko sa liwat, isa-isahon ko na. Para sa, kay sugod na tamo, di ba? Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, yung sa KRB, diyan kitawe. Pero recall, sa Action Report First Portion, saga kaya mo ginang una nga programa, siling gani, ni Ma'am Elizabeth Malak, Gamalaw, Tita Wilma, yes, I memorized all the programs of ARB from Sir Fred Salanga to Sir Eric Magbanwa. I'm familiar all their voices, especially to field reporters na siling niya. A month, great lang kay Action Brian more than on his birthday today. Likewise, belated happy birthday. So, Del, Queenie Delmo yesterday. Thanks a lot, stay safe, and Godspeed. Diba? Amo na siya, basta ikaw maukod nga tagpalamati, mabalaan mo gid. Okay. Kung aga no gani tawi ang una-una nga public affairs program, Action Reports First Portion, Action Fred Salanga ang angkor, ara madang mga reporters nato naga-report. Pagka alas 6, ano gani Tita Wilma, Action Balitang Bayan numero 1. Action Balitang Bayan numero 1, Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, kung wala sa Action Dorel, sa Action Eden Aboso. Pamatiin yung tingog na nila nga duwa. Nan. Pagkatapos, balik si Action Fred Salanga sa Action Reports second portion. May mga analysis na naman na yung Action Fred ang mabatian ninyo. And after that, Action Balita Morning Edition, upod naman si Action Boy Duran sa liwat kay Action Dorel Cabato. If not, Action Eden Aboso. Pagkaunto, mabatian ninyo si Action Rex Cantong, sa Action BBB. Kung wala sa Action Rex Cantong, sinong gabulos? Kaina na batian ninyo si Action Eric Magbanwa. Sa Action BBB, panantang ang mga reporters nag-report man. Pagkatapos ni Action Rex Cantong, kaina si Action Eric Magbanwa, kabalang ko mag-differentiate sa tingog nila, ay si ano na, why guru si Action Rex? Ay si Action Eric Magbanwa. Diba? Yes, Tito Wilma. Kaya pagkatapos, This Is My Life, yun yung kabus nga lagad si Tita Wilma. Kasi kung kaisa may mga flash report man nga nagasulod sa programa, kinanglan pamati, ay nagidaan ang tingog. Kaya bisan mabunutan pang inyo nga, ang inyo number, insakto nga ikaw nga sabat, pagkatapos pagpamangkot sa imo sa lain mo sabat, sorry, hindi kayo kabaton sa 500 pesos nga cash. Okay, tapos si Action Wilma, sa This Is My Life, ang masulog na public affairs program, Action Reports, afternoon edition. Kaupod ni Guapito, Action Marlon Genovea. O, di ba? Na, mabatian nyo na din sa Action Marlon Genovea. Yes, may mga reporters man kita dira nga nag-report. And then pagkatapos na, Action Balita Evening Edition na si Action Dale Salazar. O pagka Action Ann Defensor na amo na mga dalaginding
ay dalaginding dalaga. Dalaga ka mga soltero. Baget. Sa Action Dale, baget. Action Dale, kamusta lang da? O, may hapon lang, ano? Kag syempre, pagkatapos ni Action Dale, kag ni Action Ann, sa Action Balita Evening Edition, ang masunod nga programa, nga itong birthday boy, Action Firing Line, upod ni Action Brian Morgan. Happy birthday, Hado! Iyan ang programa, ang Action Firing Line. Sa diin, may mga reporters man kita dira nga nag-report. Pagkatapos si Action Eric magbanwa si Action Eric magbanwa sa Action Night Patrol, kag kung kaisa kinalang matian yung man nagtingog. Si Action Eric ang nagaprograma o kung sinong nagbulos. Basta off ni Action Eric, si Action Marlon Henegaya. Ang muna nakasimple, mga anak, ha? Kag paano, titawin sa wala pa, ay hapos lang na bala. I-type nyo lang sa inyong mga cellphone, inyong ngalan, inyong edad, inyong address, contact number ninyo. Pagkatapos, isend nyo sa 0963, again, 0963-219-8066. Amo lang na kasimple. Hindi ba la? Yes, Tita Wilma, okay na. Di parahan nyo, hindi ka mapagkulbaan kayo, hindi sa kulbaan ka mo, laing tabat nyo. Hay, oo. Alas 2:25 na, sa ito naman mga kabataan, mga estudyante sa nahambal ni Tita Wilma, mabudlay kung hindi nyo masuguran. Pero kung masuguran ninyo, makapost na. Kaya maka-feeling relax na kamo. Sining aton ARB 4Ps. Ang 4Ps, hindi na pampamilya, hindi na pantawid pampamilya pantawid program sa gobyerno. Ang ARB 40 sa munang Action Radio Bacolod, pagbulig sa pagtuon, paghatag pagyaom sa ating mga estudyante, di ba? Kaya elementary mo, sa mga elementary, kaya si elementary, high school, kaya college, kung daw medyo mabulubudlay para sa mga elementary, mga mama, or papa, tita, or titos, buligin ninyo inyong mga estudyante, pwede man nga kamo mapadalas ng ilang sinigusto ipalambot sa Action Radio, di ba? Tapos lang sa nahambal na naton. Ang hinuon lang kadtok sa official page ng Action Radio Bacolod sa Facebook. Search nyo Action Radio Bacolod. Click nyo na. So, makasulod ka mo. Ay, pagkakita nyo i-like ninyo. Click nyo on like. Pagkatapos, may follow mo. Nga nabutang sa rectangle nasulod na sa rectangle. Follow. Then, i-share ninyo ina. Di ba? Pagkatapos, isang nyo ma-picture ka mo picture nyo. Para sa mga deserving nga natin yung mga students. Picture ninyo, kinanglan may subject na siya nga ARB4Ps. That's soon, ang inyo nga, ang inyo istorya, Tita Wilma, di ba? Pero kinahanglan, antas nyo isa-isa inyo istorya, araanay din na sulat ang inyong ngalan, inyong edad, inyong address, imo contact number, ang imo grade o kung year, kung ano ka man nga level sa college, kung elementary ikaw, kung grade 3 ikaw, o grade 4 or grade 5, kung high school ka, or it's either nga junior high school ka, grade 7 or 8, mga muna bala, di ba? Mga butang mo pagkatapos ang kung college ka naman, butang mo first year college or second year college na diin ka naka-enroll, kinahanglan din naka-enroll ikaw this year. Sa school year 2020 to 2021. Pagkatapos ka namin ng story mo, nasulat mo na siya. Pagkatapos, sinahambal na natin, pulaton natin, send mo pa, siyempre, Tita Wilma, i-send mo, hindi kay Tita We, o kung kay sinuman, i-send mo sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod para maging official ang imo sini entry. Gets mo? Kag elementary, high school, kag college, makuha dira ang Action Radio sang tag-5 ka finalist. Sa tag-5 ka finalist, makuha dira sang tag-3 nga makabaton sang aton premyo. Ang duha nga hindi mapilian nga finalist, magabaton sang tag-500 pesos nga ka. Gets nyo? Yes. Kag kung mapilian ka mo nga makabaton sang gadget, hindi ka mo din magkadto sa Action Radio, kay idulong ina personal sang Action Radio Bacolod sa inyo puloy. Di ba? Sa nahambal na natin, October 19 mo na. Sano, di ba, makapadal sa inyo enter, di ba?
Nag-start October 12 until today, October 19, none. So, hinagaw ninyo ina until today, or hasta kami sa gabi, kung hindi ka mo kabalo mag-plaster sa word document, tatudlo ka mo dira. Kaya dira ipaagin pagpadala sa inyo nga letter. Kaya pagkatapos ang resulta, a week after, no? Di ba? 19 plus 7 is 26 sa madasun nga Lunes. None. Dira mabatian ninyo kay palayag sa mga programs din sa Action Radio ang mga mga taglaw, yes, so kag mabasa, yes, tituwi, kay basahon man rin sa This Is My Life mga letters ng finalismo, di ba? Yes, so kag ang magadaog siyempre sa nabala ni Tita Wilma sa mga public affairs program din sa Action Radio, di ba? Mabatian man ninyo ina. Okay? Yes, amo lang na ikasinte kadasid sang aton oras. Alas 2:29, Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagapod sa aton dira sa FB Live, sorry lang gid. Pero okay lang gyapon na. Of the na kita, mabatian nyo gyapon sa Tita Wilma. Sa mga nagakinanglan dira, Tita Wilma, sang ano ba lang gusto nila, gusto nila kung ka-effective iya nga food supplements, siyempre, kanambal na natin, ano ganito daw ay Zenton Plus Gold kay niya, mas naging pabato para mas mangin effective siya nga klase ng food supplements. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala. Pagpalangga
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang Imugid maangkon or ma-experiencean ka rin nila. Feeling happy ikaw, gani, buat silingon, feeling happy ka man nga makita nga natapos mo ang imo mga trabaho bilog nga adlaw. So, hindi importante imo mga kalatuan, pabilin ka na lang anay dira sa balay and be happy with your family. Mga magsuwati mga numero 43, 13, 55, 21, kag 35. Lucky color scarlet red. Mga Scorpio, ay mga Scorpio ni tao Oktubre 24 to Nobyembre 22. Makabaton ka man sa pasidungog karon nga adlaw Scorpio nga makapaayo gid sa madlang people, pamo kana sa mga tawo, di ba? Tanan nga gusto mo maangkon mo man para karon nga adlaw. 23, 46, 50, 10, kag 32 mga magsuwati mga numero sa Teen White is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, mga natao, Nobyembre 23 to Disyembre 21, abi mo ba lang Sagittarian, makaangkon ikaw sa stress management program. Ay, kanami lang guro, no? Mag-practice ikaw, gusto mo, tuon ka sa horoscope mo, magtuon ikaw yoga, ha? Kag, ang husto na pagdisiplina, among liyabe, para sa imo ikaayong lawa. Disiplina sa ano pagka. Okay, masuwerte mo nga mga numero 30, 35, 53, 13, 24, kag 45. Emerald green is your lucky color. Kag sa mga Capricorn naman, na mga Capricorn, namin sila mga natao, Disyembre 22, Tugbinero, Justin 9. Kanami din sa adlaw mo subong Capricornian, kaya appreciated mo gidiya mga tao nga sa palibot mo. Kagabi mo, sobra-sobra ang imo expectation subong nga adlaw. Pero preparar mo lang ikaw galingon mo. O masili ang conform na sakit matulo lang luha mo. Capricorn, masuwati mo nga numero 40, 42, 31, 53, 25, kag 8. Mango orange is your lucky color. Both mga dalaga sa imo mga numero. Okay? Aquarius, Enero 20, to Febrero 18. Problem solver, ikaw sang grupo nyo, Aquarius. Kag happy sila sa presence mo today. Kag ipakita mo man ang imo pagkamapinasensyahon, kag ang imo disiplina sa kaugalingon. 13, 30, 45, 55, 25, kag 18. Mga mo naman masuwatin na numero. Sunflower is your lucky color. Sunflower, ano to? Sunflower yellow. Sa mga Pisces naman, mga Pisces na tao, Pebrero, Justin, 9, to Marso 20, ay Pisces at ipanang kaugalingon mo. Right. Kag ang imo true love, amo maka-attract sang moment nga makabig mo unforgettable. Maging happy
ang love life mo today. Mga nagsuwati mo man yung mga numero 10, 22, 52, 35, kag 48. Vermilion red is your lucky color. Fred si KJ, Narciso, ba, may hapon lang ba? Sa mga Aries naman, Tito Wilma, go na lang. Ang mga Aries na taong Marso 21, tugtub Abril 19, kung medyo nagagamo ang cancer mo tungkol sa problema, Aries, pagpangamuyo ka. Pagpasalamat ka sa tanan nga bulig nga nabaton mo halin sa iya. Maghalong ka man karon nga adlaw. Mga masuwati mo nga mga numero 15, 20, 27, 42, 53, tag 49. Hot pink is your lucky color. Sa mga Taurus, naman mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, baw na tuman na ang imo mga gusto. Kagsubong adlaw maangkon mo man ang kabuginaan. Share your blessings para nga magadugang ang grasya nga mabayton mo. Okay. 35, 12, 24, 42, 31, kag 24. Mga maswati mo nga numero. Dollar green is your lucky color. Ang mga Gemini naman, mga Gemini na tao may 21, tugtugtong 21. Happy ikaw karon nga adlaw Gemini tungod ang kabuhi mo. Ara gid ikaw ya sa katuyuan sa Ginoo nga para sa imo. Bawo kanami lang. No, santo man ang timing para sa love mo. Maswerte mo man ng mga numero 9, 22, 30, 14, 51, tag 40. Amethyst violet is your lucky color. Ang mga Cancer naman, na tao Hunyo 23, tugtong Hunyo 23. Bahusto ang tinglas ang kabuhi mo. Sa husto iya nga kondisyon ang kabuhi mo. Feel mo subong, feel mo gid subong nga mag-enjoy upod ang kabataan. May kabataan ka na o mga bata na sa inyo. No? Patalamatan mo ina. Kayong gahatag sila sang duga nga energy sa imo karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 16, 24, 32, kag 40. Coffee brown is your lucky color. Yes, mga Leo naman, Hunyo 23, kung gusto 22, Leo, hindi pagpadayuna ang plano mo, sunod sa imong horoscope, kaya nga, madamo sang upang or damo problema. Pagtugsiyan nila pangabay sang isa mo sa kapamilya. Pasuwati mo naman nga mga numero 4, 23, 32, 45, kag 52. Ice blue is your lucky color. Ang mga Virgo naman sa kadabusan, ang mga Virgo, Agosto 23, tugtong Setyembre 23, ang imo relasyon, si bugos na, gani happy ka sa imo kaugalingon, padayuna. Padayunan mo nga maging happy ka para ang blessings magapadayon man. Maniwaswati mo nga mga numero, 24, 31, 43, 25, 50 kag 12. Heart orange is your lucky color. Okay, but yan nato natong tag sa zodiac sign para sa inyo tag sa horoscope. Relax lang. Pwede sa wilo mamagabalik pa pagkatapos ng silaman ka mga importante nga mga pasibalo. Life Extension, Vitamin D. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Padayon
Radyo. Bacolod nun kag Negros Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo, updin ninyo si Tito Wilma para sa ating papangamuyo bago sa COVID-19, ang orasyo ang sarata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Salamat, Lord. Salamat man sa ito mga palanggagamang salamat sa inyo pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon dahil sa This Is My Life. Pasensya na sa ulan na itong malabutan na apang wala. Nikita sa panahon gani magapaalam sa Tito Wilma. Kagatan Bible verse for today, halin sa Matthew chapter 6 verse 2, when it says, "So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, to be honored by others. Truly I tell you, they have received their reward in full." Salamat mga palanggan. Ito ng mga tanpalamati. Once naman, standby sa matahong mga drama ng pahisang pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!